mataas sa kaso ng COVID-19 sa sulod sing sa kadlaw na record sa syudad sang Cebu, subong adlaw. Senator De La Rosa magapatunga sa PNP kag AFP sa insidente sa Hulu-Sulu. Kag sa aton balita international, China na diskobre ang panibagong strain ng flu nga may potensyal nga mangin pandemic. Sa sports balita, Lakers gina-finalize na ang deal kay J.R. Smith. Kag sa aton balita entertainment, Vice Ganda nanawagan sa Kongreso nga maghatag kaluoy sa mga empleyado nga nagakabalaka nga madulaan sang trabaho sa ABS-CBN. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Lasay sa Nueva Action Radio Philippine Standard Time makakaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Ginpermahanan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang Executive Order No. 20-28 nga nagapalawig sa Modified General Community Quarantine sa Negros Occidental tubtob Hulyo 15. Sa duwa ka pahina nga EO ginasaad nga epektibo ang extension na tubtob 11:59 ang gabi sa Hulyo 15. Magapabilin ang tarang health protocols sa probinsya nga ginpatuman humalin Hunyo 1 tubtob 30. Idinang kadwa nga beses nga ginpalawig ang Modified GCQ sa Negros Occidental. Nagpositibo sa COVID-19 ang mag-asawa nga residente sa isa ka subdivision sa Barangay Mansilingan sa syudad sa Bacolod. Sila ang pareho nga locally stranded individuals nga nagikan sa Pasay City kay nag-abot sa Bacolod sa tung Hunyo 21. Suno kay Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod IATF, ang mag-asawa ang kabahin sang siyam ka mga locally stranded individuals sa syudad nga nagpositibo sa tung Domingo nga adlaw.
Suno kay Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan, wala nakagwa ang mag-asawa sa ilabalay, umpisa nga nag-home quarantine ng mga ini, kag tubtob nga nagwa ang resulta nga positibo sila sa virus. Dugang pa ni Pico, base sa ilang monitoring, ang lalaki nga isa kay cancer patient kag ang iya asawa, ang pareho nga asymptomatic o kung wala sang sintomas nga ginabatsyag. Suno pa kay sa Kapitan, wala dapat sang kahangawaan ang mga residente sang subdivision bagod istrikto nga nasunod sa mga pasyente ang home quarantine protocol. Na-trace na sang otoridad ang duha ka mga persona nga may close contact sa mag-asawa, lakip na ang isa ka lalaki nga nagsugat sa ila sa quarantine facility. Pasay City sila kasi check up nito sa Pasay. May cancer patient din siya mo. Nagpa-chemo sila sa Pasay. Ang problema kasi pagbalik nila din, lockdown sila. Sila lang ang mag-asawa. Mag-asawa lang, oo. Ang kawahin sa pagpahayag ni Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan. Samtang nasaylo na ang isa ka 28 anyos nga lalaki nga local stranded individual kon LSI nga naka-home quarantine sa isa ka subdivision sa may barangay Granada bakato sa quarantine facility sang syudad matapos nga nagpositibo man ini sa COVID-19. Siya ang ginakawing nga patient number 40 sa Bacolod City nga gikan sa Manila kay nag-abot sa syudad sadtong Hunyo 21. Ginpahayag ni punong barangay Alfredo Talimudao Jr. sa barangay Granada, wala dapat sang ikaalarma ang residente sa iya barangay kasunod nga strikto nga natuman sang pasyente nga isa ka engineer ang home quarantine protocol. Ginpahayag ni Talimudao wala man sang area ginpaydalam sa lockdown sa barangay Granada. Ginpahayag sang kapitan nga may 24 anyos man nga babae nga isa man ka local stranded individual ang nagpositibo sa virus pero wala ini makapauli kundi nagtender sa quarantine facility sang syudad. Sang ini ang nagabot sa Bacolod City sadtong Hunyo 19. Siya naman ang ginakabing nga patient number 43 sang syudad nga isa ka LSI gikan sa Cebu kag na stranded sa Tabuelan Port sa Cebu sa sulod sang 5 ka adlaw. Nagapalawagan si Vice Mayor Elcid Familiaran sa mga locally stranded individuals nga nagapaydalam sa home quarantine nga magsunod sa mga pulisa nga ginpapanaog sang syudad. Ini matapos ang report nga may mga LSI nga naga-home quarantine apang nakitaan sa mga pampubliko nga lugar sa pihak nga wala pa nakagwa ang resulta sang ilang nga RT-PCR test. Suno sa kay Familiaran, ang chairman sa Bacolod IATF, dapat nga magbuligay ang syudad kag ang barangay sa pahig-away kontra COVID-19 kag dapat ilaman strikto nga ma-monitor ang mga LSIs. Ginihemplo ni Familiaran ang tika nga ginhimo ni Kapitan Rosini Distrito sa Barangay Singkang Airport nga iya ginpakuha ang 3 ka mga LSIs kag ginsaylo sa quarantine facility matapos nakitaan sang pumuluyo nga nagwa bisan wala pa ang resulta sang ilang nga swab test. Nagpanugyan si Familiaran sa mga LSIs nga magsunod sa home quarantine protocol bangod ang ila pamilya ang ila una nga mahalitan kung maglapas kag may posibilidad nga kondinahon ang mga ini sang ilang mga kaingod balay. Ang sa ato naman LSI, dapat responsable ka mo. Latnan daw, nagitlatnan sa pamilya niyo. Doon i-condemn ka mo sa neighbors niyo. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa dugang pa nga balita lokal, patay ang manghod matapos ginabo sang kaugalingon nga magulang sa may sitio Bulwang, Barangay Biao, banwasang binalbagan kahapon nga adlaw. Ang biktima gingilala kay Waling Martinez, 26 anyos, samtang suspect amo si Armando Martinez, 43 anyos, tanan residente sang nasambit nga lugar. Ginpahayag ni Police Major Fernando Somblingong, hepe sang binalbagan PNP, na akig ang magulang kay ginumsan kag ginpatay sang manghod ang ilagin buhi nga baboy. Suno kay Somblingong, ginpalayag sang pamilya nga may gamay nga diferensya sa paminsaro ng biktima nga bisan ng iya amay ang iya man ginabatuan na. Nadakpan ng suspect kag ginahulat pa sa otoridad kung bala magapasaka man sang kaso ang pamilya batok sa iya. Nakuryente kag napatay ang isa ka mangunguma sa kilometrahe 110 Barangay Dankalan, Banwas ang Ilog, Lunes ang hapon. Ang biktima ginkilala kay Marlon Riquiso, 32 anyos, nagapuyo sa uman nga barangay. Sa investigasyon sang Ilog PNP, si Riquiso ang nakuryente samtang yara sa ila talamnan sang humayan. Giningagaw pa nga madala sa Lorenzo D. Saico District Hospital sa syudad sang Kabankalan apang gindeklarar nga patay. Ginausisa pa kung diin halin o kung paano na kuryente ang biktima.
Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 15 Action Radio Philippine Standard Time ang detalye sa mga balita lokal ng inyong nabatian ginadulong sa inyo sang GTX 500 sa imo pag-exercise indi gid magkalipat nga mag-detoxify ug gali ang pag-inom sang GTX 500 gidagatingno sa imong mga dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong atay ini man nagabulig panubos sa imong blood sugar bangod sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide ganin sa mga aksyon namon sa may mga mataas nga kolesterol mataas nga blood sugar bangod sang diabetes mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Ginapangita mo bala epektibo nga supplement para sa hypertension, diabetes, mahigko dira nga dugo nga nagadulot man sang nagkalain-lain nga mga masakit, ari ang solusyon. Santon Plus Gold, mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo bangod bayar ini sa extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold mabakal sa mga butika sa tag 14.50 pesos lamang. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga nagapanguna nga balita national pagkatapos gid lamang sini. Manami. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan.
Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Aksyon! Lasay sa 20 Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sang balita national na record sa syudad sang Cebu ang pinakamataas nga COVID-19 cases isa kadlaw nga nagdangat sa 353 subong adlaw. Bangod sini nagsaka na sa 5,494 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Cebu City. Sunod sa Cebu City Health Department o CHD, nagsaka man ng recovery sa syudad sa 2,723 matapos nag-ayo ang dugang nga pulo ka mga pasyente, samtang nagapabilin sa 169 ang death toll sa lugar. Sa karonang Cebu City, ang may 2,602 ka mga aktibong nga mga kaso. Nagapabilin sa gihapon ang syudad sang Cebu nga may pinakadamo nga COVID-19 cases sa Pilipinas, nga ginasunda naman sa Quezon City nga may 3,362. Magaserbe nga mediator si Senator Bato de la Rosa sa tungasang Armed Forces of the Philippines kag Philippine National Police matapos sa natabo nga pagkapatay sang apat ka mga soldado nga may misyon sa pagdakop sa mga Abu Sayyaf bomb makers. Si de la Rosa, AFP Chief General Filemon Santos Jr. kag PNP Chief General Archie Gamboa ang pareho nga nag-graduate sa Philippine Military Academy sinagtalay class of 1986. Sunod sa senador, ang duwa ka partido may kanya-kanya nga bersyon sa natabo kag bilang mista sang duwa ka general magapatunga iniagod nga may istoryahan ang natabo. Dugang pa ni De La Rosa, importante nga wala sang tensyon nga magpatunga sa pinuno sang PNP kag AFP tungkol nagaapekto ini sa bilog nga hanay. Una diri, nagpatawag sa impartial investigation sa National Bureau of Investigation ang militar angod sa matuod nga natabo. Sa dugang pa nga balita national, ginpahayag sang Department of Health nga voluntaryo na lamang ang pagsaylo sa mga barrio doctor sa syudad sang Cebu kasunod sang pamalabag sang natungdan nga mga doktora. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kinahanglan ang mga doktora sa Cebu pero madamo sang wala nagpasugot matapos ang dialogo nga ginapatigayon. Una ginanunsyo sang DOH nga iga-deploy sa syudad sang Cebu ang pila ka mga doktor si dalam sang Doctors to the Barrio o kon DTTB programa pero question sa mga doktor ang iningatikang ilabi na nga wala sila na konsulta. Ginpanginwala naman ni Vergere nga madulaan sa mga doktor ang mga komunidad nga pagakuhaan sang DTTB. Bukas naman ang DOH nga magkuha sang post-medical intern o medical students nga may nagakaigo nga training kag nakatapos na sa pag-eskwela kag karon nagahulat na lamang nga makakuha sang board exam. Ginapangabay sa mga mamaridha sa mga concerned agencies nga mag-deploy sang sign language interpreters sa mga state hospital agud nga makabulig sa mga persons with disability labi na sa mga may problema sa palamatinan agud nga maka-access sa kinahanglanon nga medical services. Sa virtual meeting sa House Committee on Persons with Disability, ginpahayag ni Chairwoman Maria Lourdes Arroyo nga importante nga mayara sang sign language interpreters sa hospital. Sunod naman kay Meramel Laksa, ang tiglawas ng Department of Social Welfare and Development nga sa karon mas ginpasagad pa nila ang pagtuon sa ilang mga staff sa central kag field offices sa sign language agud nga makahibalo mag-deal sa mga PWDs. Sa bahin ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, nagpangayo naman ini sang update sa DSWD angod sa implementing rules and regulations sa Filipino Sign Language o kon FSLO. Ang FSLO nga ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte sa Nobyembre 2018 nagadeklarar sa FSL bilang national language sa mga Pinoy nga may problema sa hearing o kung hindi makabati kay nagamando sa nga gamiton ini sa tanan nga government transactions. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time, detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos lamang sini.
pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Patayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Una sa aksyon! Kag sa balita international, nakadiscover ang mga scientista sa China sang bagong strain sang flu nga may potensyal nga mangin pandemic. Suno sa mga scientista, bago lamang nagtuhag ang flu sa mga baboy apang mahimo man nga maka-infect sa tawo. Tungod sini nabalaka ang mga scientist nga mahimo magadamo ang strain kag magalaton sa tawo kag posible magresulta sa global outbreak. Ang bago nga flu strain may kapareho sa tuig 2019 man nga swine flu. Ginamonitor na sa mga eksperto ang bagong nga strain sa influenza samtang nagapangita pa sang bulong batok man sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon!
Sa sports balita, gina-finalize karon sang Los Angeles Lakers ang deal kay guard J.R. Smith bilang dugang silang roster sa pag-restart sang season sang NBA sa masunod nga bulan. Nagwang report nga padayon ang negosasyon sang Lakers kay Smith kasunod sang paghalin sa team ni Avery Bradley para makaupod ang iyang pamilya. Ang mga teams ang ina-require nga magsumite sila final roster sa Miyerkules nga adlaw. Si Smith ang 34 anyos ang wala nakahampang sa NBA kasunod sang 11-game stint sa Cleveland Cavaliers sa pagsugod sang 2018-2019 season. Si Smith ang nakahampang sang full season sang 2017 to 2018 sa Cavaliers kay gining nag-average sang 8.3 points, 2.9 rebounds sa 80 ka mga hampang. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, nagpangabay ang host kag komedyante nga si Vice ganda sa Kongreso nga maghatag sang kaluoy para sa mga empleyado sang ABS-CBN nga sa karon napunan sang kabalaka nga mahimo madulaan sang trabaho matapos niya ginpauntat ang broadcast operation sini. Sa Twitter, gin-share ni Vice ang video sang isa ka empleyado sang ABS-CBN nga nag-ako nga manubo sa karon ang moral sa mga empleyado. Ang video halin sa hearing sa Kongreso angod sa paghatag sang prangkisa agud nga maka-broadcast liwat ang ABS-CBN. Samtang sa separado man nga post, nagpangayo naman sang suporta si Vice sa iya mga fans. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabagusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Hunyo 30 tuig 2020. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag-Action Day Las Salazar. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!